Ginkakibot ni Iloilo City Councilor Jean Marie Mabilog nga wala ginsuportahan kag ginbasura lang sang mayorya sa konseho ang gintusong nga resolution nga nag-commend kuntani kay Iloilo City Vice Mayor Lady Julie Grace Lavlab Baronda matapos ini nga gineleher nga chairwoman sa National Movement of Young Legislators o kung NMYL. Sa interview sang Bomboradyo kay Councilor Mabilog, iya ginpahayag nga bugal gid sang syudad ang pagdaog ni Baronda sa among nga posisyon sa nasyonal nga level. Si Baronda nakabaton sang 921 votes, samtang 145 votes lang ang nabaton sang tigdawa salin sa Ilocos Norte nga iya kontra para sa chairmanship. Nabaluan nga ang vice-alcalde sang syudad, alabing unang nga babayi halin sa Visayas nga nakaangkon sang nasambit nga puwesto. Simple man lang siya actually nga resolution balang nga i-congratulate, i-commend naton nga nagdaog ang aton nga vice mayor sa as chairman sang National Movement of Young Legislators. Amo ni siyang ginakompose bala sang mga mambabatas nga 40 under. Sa akon lang balang medyo kibot kita nga wala may naka-second kaya again simple malang tani. And para sa akon, I mean nagpalapit ako before session. So para sa akon do ka hungod kay ti i-suspend man gani namon ang house rules para lang mapasugtan ang resolution. Pero wala na nga ko ma-deliberate kong resolution. Ti wala na secondan amo na kibot ako. Nabarihan ang pahayag ni Councilor Jean Marie Mabilog. Wala namang ginkakibot ni Vice Mayor Lady Julie Grace Lavlab Baronda ang desisyon sang konseho nga ibasura nga mga resolusyon nga ginfile ni Mabilog. Sa interview sang Bomboradyo kay Vice Mayor Baronda, iya ginpahayag nga wala man siya nagalaga sang recognition. Bangod ang pagserbiso sa publiko sang maayo ang iyang prioridad. Nagpasalamat man ini sa matawang naghatag sa isang kaiginan nga magpanguna bilang chairwoman sang nasambit nga organisasyon. Well, I'm not surprised. However, pasalamatan ko gid si Councilor Sheen for taking the initiative to congratulate me to a resolution. Pero I'm not really after for any recognition. Kay ambal ko yan nagtadlagan ko para mag-serve sa amon nga liga. And at the same time, siguro they don't have an idea kung ano ang movement gid namon sa national level. Kanami, because landslide din ang victory naton. If the City Council of Iloilo does not see it as a feat for the city, but the overwhelming support and overwhelming results shows otherwise. And it's all over the country pa. Nabarihan si Iloilo City Vice Mayor Lava Baronda.